and guest and does not necessarily reflect that of DYIS 106.7 FM management or the local government unit of Santa Barbara. Every time I turn my radio on and tune into my favorite radio station, and then I sing along to the song and smile as the DJ turns me on. Whatever I'm doing, I always stop and listen to the radio station that cares, uniting people everywhere. ISFM, Stereo 106.7. Whatever I'm doing, I always stop and listen to the radio station that cares, uniting people everywhere. ISFM, Stereo 106.7.
Good morning, good morning. Welcome na naman mga kabyanan sa atong sining programa. Pasensya gid sa subong aga. Medyo na delay kita sang gamay. Mga ano mo lang mga 10 to 5 to 10 minutes. Welcome gid sa atong sining programa mga kabyanan. Ang ginahulat-ulat sa tanan ang ginakalangkagan. Wala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Rasalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Mangin kaupod ninyo sa subungaga no sa isa ka oras naman naton nga pag-istoryahan ay natuhoy sa mga police report, proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Caps. Kini ang inyo kabalikatang Police Corporal Vicente Blusa Jr. Kag sa aton dira nga mga kaugyo no, good morning sa aton tanan. No, still nakatunin kamo sa DYAS sa 106.7 FM no, Radyo Ugyon Santa Barbara. No, mayong agagid kag ginatamyaw tagid ang aton dira nga mga suki sa aton nga tindahan, sa particularly sa aton sining Santa Barbara Public Market. No, sa mga consumer naton dira, sa mga manog bulante naton dira. No, mga kabyanan, kung gusto nyo sang preska nga mga balaklon, alin sa mga ulutanon, no, ang manok, no, mga dress chicken na, no, Bisaya nga manok, no, mga karne kag baboy, no, nga mga sulog bahon, no, sa tanan-tanan nga mga produkto kag barato na, no, healthy pa. So kadto lang mo makabyanan sa subong no, dire sa may Banwasang Santa Barbara. No, dira man iya no sa may Santa Barbara Public Market. No, bangod subong adlaw nga Martes or kada adlaw nga Martes no, ang adlaw sang or kon market day mga kabyanan. Ibanda no so na nakasanayan na naton sa aton sini nga mga kauturan. No, nga gakadto lang sa adlaw nga tinda. No, kung hindi gid kinanglan, kung hindi man gid kinanglanon gid. No, ginahulat gid ang adlaw sang tinda antes nga magpamakal no sa ila sini nga mga basic needs no kun ining mga kinahanglanon sa sulod sang panimalay. Para nga tayo makasave no, makabarato. No, preska na barato pa. Tanan-tanan naton yung mga vendors dira kag mga manog bakal no, mayong aga gid sa aton dira. No, and of course sa subong aga nagapasalamat gid kita no sa aton sining Chief Executive Officer no sa Radyo Ugyon Santa Barbara, none other than Honorable Mayor Dr. Dennis Opripicial, no, sa aton sining Station Manager. Okay, kaugyon na Buboy Sokal dito. And of course, sa tanan-tanan man, no, nga katapo sa Radyo Ugyon Santa Barbara, mga kaugyon dira, no? No, kay kaugyon kay Mama Zoila Cordero. No, kay Mama Alaysa. No, kay kaugyon Ray Shudena. And of course, no, sa aton sining world-class technician, kay kaugyon Genesis D. Mihilio, no, nga nag-assist gid sa aton sa subungaga sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. So sa subong adlaw mga kabyanan, Disyembre, kung di ka mubuon sa aton sining 2024 ba? So pizza 14 na kit sa subong no, sa bulan sang Enero tuig 2025. So kabay pa sa mga kauturan na naton dira no, sit back no and relax. No, stay calm kita no despite sa mga trials, mga obstacles na and challenges in life. Just isa man sa mga faktor nga nagatag sa aton sang kalig-on. No, to become resilient mga kabyanan. No, in any situation, in any problem nga ma-overcome nato no, dira kita nagabakod
So muna sa subong tuig no tuig 2025, abay pa sa mga kautoran naton dira nga may mga New Year's resolution, o tutudan nyo man Diba sa kada Disyembre lang mo daga sulat-sulat sa New Year's resolution nyo. Maginiro mo Japon. O back to basic Japon Kaya untaton ko na ni blang akon blang shotting ang inom bla. Untaton ta na blang aton blang sigarilyo. Isa lang kasi mana sang or tatlo lang gani kadlaw. Nagumpisa ang bulan sa Enero, hindi ko kwanta. Arto naman paburo naman kaasok sigarilyo na. Kung gani no, when we say it, dapat we mean it mga kabinan. No kaga actually no, sa tanan-tanan man nga naga-celebrar sang ilang kadawan sa subong adlaw. No, happy birthday gid sa aton dira nga mga kaugyon. No, sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Kaya naton sini nga programa no, Ilonggo Capson Air. No, naka-cross live kita no with the Radio Gyon Santa Barbara. And of course aton man sini nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. So blessed ka mo mga kabyanan no sa subong aga. No, mati nakabugtaw ka mo, still alive and kicking. Naga-enjoy sa paghaklo sang preskang hangin. No, mayara nga kalanon or blessings no sa inyo dira nga tagsa ka mga kalanaan or lamesa. No, but silingon mga kabyanan tama gid katutom no ang aton sini nga mahal nga makako. Wala gid na kulang sa tanan-tanan nga mga needs naton. Wala gid ang Dios always mga kabyanan, so that is why dapat maging thankful kita always sa aton sini mahal nga makako. O sa subong nga mga tinion, no, basi may ara ka mo dira nga mga pa-shout out or comment yung dira mga kabinan. No, just comment na ka mo sa aton sining comment section. No, sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. And also no sa DYS 106.7 FM no, Radio Gyon Santa Barbara. Para ngayon na, ma-shoutout naton, ma-acknowledge naton ang aton dira nga mga families, friends, and relatives, and especially no mga loved ones naton nga nagkasaulog man sang ilang kadlawan sa subong adlaw or mga wedding anniversary nyo dira. No, mansari, no pagkinat, day sari, mas may hour sari, kag minute sari pa. So ko si kansari do lang mo na lagso no kung mag-comment ka. Kailangan gulo ka segundos na nagligad antes naton diri mabasa man. So sa 5 million ka mga live viewers naton sa subong aga. Thank you so much gid no sa inyo sinilubos nga pagsuporta. No sa aton sini nga mga programa mga kabinhan. So gina-greet ginato no si Ija Naomi. Iha no Iha Naomi. Happy morning Ilonggo Cubs no. Shout out sir from HRDD personnel po. Thanks. So thank you so much gid na Ija Naomi. So sa tanan naton nga katapo dira sa may HRDD no, dira sa Police Regional Office 6. No, good morning dira sa aton tanan mga kabyanan. Sa mga tropa naton dira. So by the way ginagreet man ang aton dira nga Regional Director sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jacqueline Payos Wangkid sir. Together with sa aton dira nga regional staff. And ang aton dira nga City Director no nga tama gid kasako sa subong. No, sa mga conferences, no, mga engagement para sa nagakalapit na no, nga national and local no midterm election. No, this coming May 12 na mga kabyanan. So good morning sa inyo tanan. And our very own energetic, innovative, and dynamic Provincial Director, Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. Sir, good morning gid. At sa atong darang Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Romar B. Perhel, sir. And Deputy Provincial Director for Operation, Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren. Sa mga head of offices naton dira, Chief Clerk, to may Philippine COs and UPs. At sa duwa naton ka mga mobile forces, ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Good morning dira sa aton tanan nga mga colleagues, comrade in the service. Pag ilabi na gid no, mayong aga gid sa tanan-tanan naton nga mga pumuluyo sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag kutob nga malabutan sa aton sini nga programa. Sa aton dira ang mga kotoran, bata, malam, matambok, maniwang.
kung ano man ang status da sa imo sini nga pagpangabuhi mga kabyanan sa mga kaugyo naton dira no, life must go on. No, kung sa isa pa kasikat nga brand, just do it. No, kung ano ang imo dira nga mapinsaran nga kung sa diin maayo sa imo, no, isa sa mga key o kunyabi no sa pagiging successful mo, mo ginang imo dira nga napinsaran no nga pinaka the best nga solusyon. Iporso mga kabyanan. Normal may mga batikos, mo ginaya no, tarong ka o kung pasaway ka man, ang aton sining mga kuturan may komentar ginaya. Dapat maging open-minded kita sa tanan nga mga tinion. So sa subong nga mga tinion mga kabyanan, sa aton sining mga topiko nga pagaistoryahan sa subong adlaw. Una dira, syempre ang aton sining Iloilo Police Provincial Office operational accomplishment sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign. No, from January 6 to 12, no, 2025. So, ibaluon bala naton kung ano-ano bala ning mga anti-criminality campaign ang aton sining na ang accomplishment, which is nga full support gid ang aton sining mga pumuluyo. Especially ang ginatutukan ginaton subong ang issue no sa sining ginapabaskog naton nga kampanya no against illegal drugs mga kabyanan. So kay Sky Rain, thank you so much man no sa pag-monitor. Si Rain gali. Kay Baby Jap, no, good morning ma'am no. Good morning sir. No, Concepcion MPS is watching. Thank you so much gid. Kay Sarge Ang no dira sa may Pabiya Iloilo, thank you so much gid for watching. Concepcion MPS nato naga-monitor gid sa Subungaga. Of course, headed by sa aton dira nga hepe. Nakapalikat Police Major Samuel Vigo B. Penosa. Sir, good morning gid. Sa Rafael MPS nato naga-monitor man sa Subungaga. So sa mga maga-comment dira ka pa shoutout no, so i-comment nyo lang kaya aton na pagbalikan karon na dugay-dugay mga kabinan. Kag ari pagid no, kung gusto nyo pinaka the best no nga gunting o kung mga ribbon dira sa buhok. No, pinaka the best nga anggulo no sa nga gunting maging matahom ka gwapo ka mo. Bisan nga lipid ang ulo nyo. No, katulong mo sa Don Don's Beauty Salon mga kabinan. Located at Zone 5 no, Barangay Igang Putotan Iloilo. Okay, kayo pare ko dalin doon. Thank you so much kita pre no sa pagmonitor sa Subungaga. Of course, you know, kay Sir Jamie Lamay naman, no? Good morning Ilonggo Caps, no? Kabalikat Vince, no? Watching from Batad MPS. Salamat, gid. Likewise, gid sa inyo, sir, no? Keep safe man dira always. So, yari na, no? Kaya ito naman pag-istoryahan. No? Ang aton sining weekly operational accomplishment, mga kabyanan. Okay, ari na. Okay, sa sulod sang isa ka semana. No, covered na ton from January 6 to 12 no 2025. Atong sining intensified campaign against illegal drugs no. So amo ning una na ton. Okay no, sa atong sining kampanya kontra illegal nga droga. No, out of 15 successful operations mga kabyanan, nakaresulta kita sa pagkaresto sa 20 tanan ka mga drug personality. So this includes 3 high-value individuals and 17 street individuals mga kabyanan. And approximately no, naglabot sa 726 grams of illegal drugs, no, commonly known as shabu. No, ang nakonpiskar naton or ang natipo naton mga kabyanan with a total standard drug price of 4,936,800 pesos. So kung imagine sa isa lang na kasimana, no,
no, lapit sa 5 milyones no nga balor sang illegal nga droga, particularly ning shabu ang na-recover sa aton sini nga mga Ilonggo Cops. So muna no ang dako ginaton nga ginapasalamatan. No aton sini nga Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Arsalan no ang nagapasalamat gid no, sa aton sini nga mga pumuluyo no sa bilog nga probinsya sang Iloilo. No ati every time nga may mga kabulastugan o katuntuhan ang ginahimo da sa aton dira nga mga amigo man ng mga kautoran naton dira no sa tagsa naton ka mga lugar para gida no ang mga concerned citizen naton nagahatag gid sang impormasyon para ngati magkaladakpan Matandaan naton ang issue sa illegal nga droga hindi na ilog-laog mga kabinan. So muna karon pag-istoryahan pag naton. So sa kampanya naman naton kontra illegal nga sugal. So out of 7 operation, nakaresto makita sang pulo tanan ka mga individual. Kag nakakonpiskar man sang sobra 2,000 no ka mga mga taya. No sa tanan-tananan ni ka mga nakaladakpan naton nga sahi isang sugal. So may ara dira no ang mga STL o confers to. May ara man dira nga mga baraha. So ang tama gikasikat no diri sa aton ang pataya o kunining STL bukis mga kabinan. Which is ngati hindi authorized mga kabinan. So sa ato naman nga kampanya no kontra wanted person. So sa 50 tanan ka mga operasyon nga aton sinigin lunsar. Nakaresto kita sa 12 no ka mga most wanted individual. Pag 38 man tanan no ka mga other no active no nga with warrant mga kabinan na nagkaladakpan. So muna no all in all 50 man ang aton sining nga nagkaladakpan kag 12 dira ang most wanted person. So congratulations gid no sa aton tanan mga kabinan. Amo na bilang ati in every successful operation nga accomplish no sang inyo sining mga Ilonggo Cops. So behind sina no aragid ang lubos nga pagsuporta no kunining unwavering support gino sang aton sining mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Lakip na dira ang aton siniman nga Iloilo Provincial Government no headed by Governor Arthur Tuto Defensor Jr. Together with sa aton dira nga provincial officials. Padulong man mga kabiyanan sa aton sini nga mga local chief executive o mga municipal mayor naton kag mga municipal officials naton kag paidalong pagino sa aton sini nga mga barangay officials no sa mga barangay kapitan naton dira and sa aton sini nga mga force multiplier paglabaw sa tanan sa aton sini nga mga pumuluyo. So muna no ang pagbag-o ang pagmintinar sang kalinong kakatawhay it is a shared responsibility no obligasyon ni naton tanan. So tanda naton the police alone cannot solve no a particular crime kung hindi ni magparticipate ang aton sini nga mga pumuluyo. Wala man kuton mo de karon sino to naghimo sa mo ni ambot. No wala to tubang likod makuton mo puro ambot di barangay ambot paano na masulbar ang krimen mga kabiyanan. So muna karon no pag balikan naton na istorya na karon paged. So sa kampanya naman naton no kontra loose firearms. The operations no that resulted in 2 arrests and confiscation of 2 firearms. No furthermore 26 firearms were voluntarily surrendered. 5 were deposited for safekeeping. With the total of 33 no ka nagkasari-saring armas lutangan na tipon. At sa kampanya naman naton no sa aton sini nga kampanya kontra illegal nga pagpangisda. So out of 7 operations no nga aton sini nga patigayon nakaresto kita kung naka-prend kita sang 19 tanan ka mga individual ang naka-confiscar sang or naka-impound no, sa mga fishing boat nga 14 ka bilog. Pag ang balor no sang isda ang aton sini nga na-recover o kung na-confiscar naton ang naglabot sa 11,660 pesos. So thank you so much gid no for the successful operation sa aton sini nga mga Ilonggo Cops. And boss especially sa aton sini pa mga pumuluyo mo kati still no ara gid ang paglaom always.
No kag nagkasaligid sa aton sini mga kapulisan para nga matapna ni ang tanan-tanan nga mga kautoran naton nga nagahimo sang tanan man nga illegal. Kung sa tanan-tanan naton sini nga mga anti-criminality campaign which is nga ginapakigbato kinaton para sa kalinong kakataway no sang bugos nga probinsya sang Iloilo mga kabyanan. Okay. At this juncture mga kabyanan, ma-proceed naman kita no sa aton sining accomplishment. No sa aton sining Provincial Drug Enforcement Unit no sang Iloilo Police Provincial Office. No kay duwa ni ka asod-asod nung drug buy bust operation. No kagang recoveries diri malapit na mga kabyanan or masubra muling nagresulta no sa malapit 5 milyones no sa sining shabu no nga na-recover sa mga sospitsado mga kabyanan. No isa ka una ginaton dito nga accomplishment sa aton sining mga Ilonggo Cops particularly sa Provincial Drug Enforcement Unit, of course headed by Kabalikat Police Major Daji Dilema sa may banwa sang Barotac Viejo. No ining si alias Boss no kuna Totong. No muning masubra 2 ka milyon ang na-recover sa iya. And then no sa may banwa naman sang Pututan. Ining si alias Bombay. No nga masobra man 400,000 no sa sining ginaligar siya buo ang na-recover man sa iya plus ang iya sining anak no natigaw man nga madakpan ang magapangatubang man sang kaso ni no nga attempted homicide. So para sa ibalos ang tanan no aton nga laboton sa linya sa subong no ang aton sining Chief PDU no sang Iloilo Police Provincial Office no kabalikat Police Major Daji Dilima no kung paano wala naging lunsar no ining drug buy bust operation no kag pilaman bala ni ka tuig bulan simana or pila ka adlaw kapag monitor no nga pagmonitor ni no sa mga sospitsado naton no antes gin patigayon no ang successful drug bust operation mga kabyanan. Hello, good morning. Hello sir, good morning. Welcome gid sir no sa aton sining programa Ilonggo Cops on Air no. Upod mo sa subong aga sir no si Kabalikat Vinsa sir. Yes, good morning. Yes sir. So sa subong aga no mga kaugyo no kaupod naton sa linya ang aton sining mapisan no kag of course very active gid nga chief sa Provincial Drug Enforcement Unit no Kabalikat Police Major Daji Dilima. So sir no ini tama gid subong ka dako no ining accomplishment sa aton sining mga Ilonggo Cops particularly sir no dira sa imong pagpamuno sa Provincial Drug Enforcement Unit. No nga ta aton ni recoveries ni una naton sir nga istoryahan ining kay alias Boss no kay ti ni dumasubra ni 2 ka milyon na recoveries naton siya. So sir no for the information sa aton sining mga kauturan para wala naton ginlunsar ining drug bust operation na Kabalikat Police Major Daji Dilima sir. Yes, sir. Bali, ang aton sining anti-drug bypass operation nga gid conducted tong Enero 12 no, Enero 11 rather. Yes, mga alas 5:45 ang takna at may barangay Santiago, Barotac Viejo. Ini ang aton na subject person o kung arestado amo si alias Boss no o kung si Tutong pagitang tawag isang nakakilala mismo sa iya pang ginagamit ning boss sa drug transaction niya. Yes So sir. ining aton subject nagaedad ini sa 38 anyos ang edad, may live-in partner ini siya kag kabataan. Accordingly, wala ini siya sang trabaho no but on the later part mulo mekaniko ini at the same time kung wala pa gid nagabiyahe ni sang motor no? Considered as high value individual considering sang aton nga drug recovery ini sa iya nga nagtangat sang more or less 415 grams no sang suspected shabu
kag may standard drug price nga almost 3 million pesos. So ang aton sini nga akusado na po sa kaanak kahapon sang kaso mga around 5 p.m. no sa prosecutor's office for violation of section 5 and 11 ng RA 9165 Yes, sir. kag subong preso subong sa Barotac Viejo Municipal Police Station. So with regards naman sa iya sini nga area of operation, Yes, sir. nagatutok ini sa northernmost part of Iloilo sa portion sang Capiz, Aklan, no? And among others kay actually uncooperative pa until now ining aton subject, but nakuha naton sining area of operation, pinaagi sini sa contact naton sa sulod mismo sa Bilibid Prison, no, nga muna nag-supply sang illegal nga droga. So mga almost a month man naton inigin monitor ining aton nga akusado. Yes, sir. So, thank you so much gid sir, no, sa sinang tama gid ka detalyado gid no nga impormasyon para sa aton sining mga pumuluyo. So, sa subong nga mga tinion sir kay ang sunod naman naton kay asod-asod ni subong ang aton sining nga drug by batch. So, another naton ni sir ang ining latest naton pagid nga dugang ining sa pututan no ining kay Elias Bombay. So, sir, paano naman naton ni Sir Ginlunsar? Yes, si alias Bombay na-monitor ini sang aton nga mga operatiba, no. Pinagi sa isa ka tipster, mga almost taman-taman ini siya nga ginbantayan ining iyang ulag, but mapos ini siya ng monitor considering sang mga access naton sang information with regard sini sa aton akusado. Kay previously he was arrested also of the same offense way back 2016 and way back 2000 may robbery case ini siya, no, involving diri sa may Iloilo City. So nakagawa ini siya sa kasong robbery. Yes, sir. Na-dismiss, no, but he was also convicted na sa violation sang RA 9165. So nakuhaan ining aton akusado ng more or less 70 grams kag mera ini standard drug price nga almost 500,000 pesos. So ginlunsar naton ining operasyon sinisaya sang January 12, no, mga around 6:10 sang kagabihon, no, sa barangay Purog Putotan, Iloilo. While nagakandak ang aton operatiba sang ongoing inventory ang iya sining bata, no, nga accordingly medyo amo ining isa sa ginareklamo pagit sang ang mga pumuluyo kag sang atong mga barangay official nga nag-engage man, no. Yes, sir. Nagunos ini sang kutsilyo kag pagin pangharas ang aton sining mga operatiba kag fortunately na overcome or na overpower ini sang aton mga operatives. That is why he was also arrested for attempted homicide, no. Yesterday also both of them were filed, no, ang the same offense for violation of RA 9165, no, section 5 and 11, no, among si Elias Bombay kag attempted homicide naman sini sa iyang bata. So with regards naman sini sa area of operation, Yes, sir. dira sa bilog nga munisipalidad sa Putotan ng portion sang Barotac Nuevo. So ang iya siningan source the same, no, taga Banwas ang Putotan man. Amo nang ginatutukan naton. Although una namon na monitor sining source niya, but nabudlayan kita bang wala pa kita sing makuha sining nga asset, no, makapenetrate sini sa aton na subject person. Yes, sir. So, unlike sa kay alias Bombay ni sir, ining previous naton sir no nga ginistorya, no, ining kay alias Boss, sir, no, ining sa alias Boss sir, may mga previous nga record man ini sir? Negative actually, blind kita sini sa kwan niya, no, sa identity. Nakatransaction kami sini sa iya makatatlo ka beses dira sa Banwasang Ahoy kag sa Banwasang Barotac Viejo, no, particularly sa barangay sang Kulasi. Yes, sir. Kag sa area sa malapit sa may DPWH dira sa may Barotac Viejo. Yes, But sir. wala gid ini namon ma-identify ining aton subject, only that sa pagdakop sini sa iya. But ang source, no, na-identify naton ang source dito sa Metro Manila kung sino, or rather sa sulod sang Bilibid Prison, mangod na profile naton ni kag na-identify. Yes, sir. So, with that, sir, no, thank you so much, gid, no, sa sinang detalye, no. So, hopefully, no, ngati na, ano, gid,
na absorb gid no sa aton sining mga tagpalamati sa Subungaga kag lesson learned man sa tanan mati amo ning ginapabaskog naton nga kampanya kontra illegal nga droga. So amo na ni subong ka mga kadlagkuan no ining hindi na lawlaog no ang dala or ining mga source no nga kung sa diin nagasupply diri sa aton sining nga mga area of operation. So sir no sa Subungaga ini sir ang pinaman nga isa man sa mga pinakaimportante gid no ang imo sining nga mensahe kag panugyan sa aton sining nga mga pumuluyo sir no kabalikat Police Major Daji de Lima sir. Yes, nakaliwat ang aton pahamdom no. Sa aton bilog nga pumunuyo, especially sa probinsya ng Iloilo, nga man ang aton nga ginatutukan no. Again, ang inyo Ilonggo Caps no sa pagpangulat ng aton nga pinangga nga Provincial Director Sir Police Colonel Bayan Imrasalan no. He instructed to us nga we will step up and intensify ang kampanya naton sa illegal nga droga. So, sa liga nila ang ilang PDEO from Team 1, 2, and 3 nga hindi kami magkataka, especially sa pag-suppress, apprehend, no, pag-effect ng arrest sa mga kauturan naton nga nag-engage. No? So, please, sa mga aton pumuluyo, no, palihog, hatag sang information kung mayara ka mo na ibaluan. No? We will work hand in hand, hindi masalangan sa inyong mga drug enforcement unit ang tanan ng mga pumuluyo o mga kauturan nato nga nag-engage without the help of the community. Saliwat, maraming salamat kid mayong aga. Yes sir. So with that sir no, thank you so much gid sir no. Always sir sa imo sining availability no basta wala lang sang engagement kag wala sang iban nga appointment niya ara gid si sir no. Nagatagid sang chimpo sa aton. So sir, halong kid kita always. God bless gid sir and once again sir, congratulations gid for the job well done sir. Thank you so much, good morning. Yes sir. So ato na batian mga kabinan ang isa sa mga very active no nato no nga officer particularly no ang chief sa aton sining Provincial Drug Enforcement Unit no sang Iloilo Police Provincial Office no kabalikat Police Major Daji Bangod de Lima. So muna no ang panawagan sa aton sining mga pumuluyo no kon bara amo dira nga mamutikan no may naibaluan kamo nga still nagahimo no sang the same nga mga buluhaton pinagid no sa pagbayular sang aton sining Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. No, magtimbre na kamo sa aton sining pinakamalapit nga police station sa aton lugar or sa tanan-tanan man nato no kung ano man ang asahi sa aton sining anti-criminality campaign sa wanted person naton kung may mga wanted ba sa inyong lugar. So isa na so naghatag sa aton sang kangawa. No kung ikaw man no gakangawa kagid nga tiara gani may mga sala na to sa ibang nga lugar so dira sila yan nagpanago o kung nagalaga-laga man sa inyo so hindi na yan mapunggan ang utok sang tawo kasi pati dira isa man da sa inyo mabiktima niya. No mind you mga kauturan no sa mga kaugyo naton so hindi kita pwede magpawala-wala lang. No nga wala kita kabalo, hindi kita magpasilabot kay tungod nga hindi man kita ang natungdan, hindi man kita ang naging biktima sina. So tanda naton mga kabiyanan, no, being a law-abiding citizen isa na sa mga pinakadako gid no nga mabulig sa aton sini nga mga kapulisan. No, diri sa aton sini nga probinsya sang Iloilo. So mo na ganin ang balin Sir Daji, let us work hand in hand mga kabiyanan. Para ti maka-come up kita sang more and more successful operation pa. Damo pa kita no sa magkaladakpan nga mga gaduso no sang sining illegal nga droga, mga wanted person, mga illegal fishers naton dira tanan. No nga mga kautoran naton nga gaubras sang kabulastugan. Sa muna no ang pagmaintenar sang kalinong kakatawhay sa aton sining nga probinsya sang Iloilo. So it is a shared responsibility. So medyo mabudlayan kita ang inyo sining mga kapulisan sa pagsulbar no sang kun ano man nga sa isang kaso. Kung hindi kita mag-participate. So ang pinakalala dira kung hindi kita pakigbahin, kung hindi kita dira magbulig sa aton sining nga mga Ilonggo Caps magpakatiga kita dira, mahambal kita nga hindi lang tanan mag-intra kay basta madalahi kita way tada ilabot.
Ang pinakalala dira mga kabinan, basi isa sa mga parente mo, isa sa mga mahal mo sa kabuhi, relatives mo dira, ang mangin biktima, no, especially sa sining illegal nga droga, no, mahalitan, no, ang malulong sa bisyo, maging drug dependent mga kabinan. No, until such time nga nangin drug dependent na, no, mangita na sang paagi kung paano ni mamintinar ang iya sini nga bisyo kay mangita man ni ginawaya. So because of this, no, it will create another crime. Like for example, mangawat, no, mangita dara sang iba naman nga kuhaan sang makwartahan para ngati mabakal ning iya bisyo. O ibandra manghulda para nga dasig kwarta minog bakal sang droga da. So muna no kalala gid ang madulot no kung kita ang hindi mag-participate mga kabinan. No, guba na utok mo, guba pa boss damlag mo, guba pa pamilya mo. So mo na yung mga kabinan kadamo sa mga factors no nga pwede madamage sa aton sini nga kabuhi. Kung hindi kita mag-participate no bulig sa aton sini nga gobyerno. No, especially sa aton sini nga kampanya kontra illegal nga droga. Kung hindi man kita mag-participate no sa mga wanted person naton, no nga may wanted na dagali sa lugar nyo. Kung nato karon ng kaso to nakapatay. No, basi karon isa man sa mga parente mo daw, ikaw mismo basi kung ikaw pa dapat yun niya. So that is why no dapat maging vigilant kita. No, maging active kita. No, sa kung ano man nga bagay nga makaguba bala sa aton, no, hindi lang yang ang aton kaugalingon ang isipon ta. No, aton panumdumon ang boss damlag sang tanan, especially sa mga uling tubo naton sa mga kabataan naton. No, sa sining kampanya naton kontra illegal nga droga, no, sa mga parents naton dira, no, please, no, monitor sa inyo dira nga mga kabataan kay kun abi lisensya lang na mo bra assignment kadto kami na ito kay Mark, kadto kami kay Pedro to. No, night time makadto kami to sa balay ni Sheila, no, ni Mark ni Pedro to kay mo bra kami sang ano namon, may ara kami thesis dira, may kun ano pa dira nga patigayonon. Titi which is gina-required kuno sang eskwelahan. Without knowing, no, kung wala mo na monitor, no, ato nagli out of curiosity, no, nagtilaw-tilaw na tugli sing illegal nga droga. Ati tapos gid. Amo na no, hindi ta pagrason sometimes ang aton man sining profesyon nga sako kita, may duty ka, halin ka aga pa, puli ka gabi na. So tagaan ginaton sang chimpo ang aton sining mga kabataan. Mga ganino pasalamat pa sila sa mga best friend nila. No nga mas nakabalo pa sang ila sini nga problema compare no sa aton nga mga parents nila. No mo na dapat nga maghatag kita sang ample time. No nga makahinunanon kita sa aton sini nga mga kabataan. Subungan nito wala na gina-practice no, tama na lang gid ka limitado or kagamay na lang ang makita nimo na nagakaon sang tingob sa panimalay. Kasi mo nang rason no, kanya-kanya obra, ang mga estudyante temprano pa man na puli, iban gabi na, mga parents may mga obra, may mga kung ano dira nga pangabuyan. Amo na isang iban wala nagaparariyo, wala nagadululungan kaon. Amo na hindi na makaistorya na isang Mayo. So kung pwede nato na nga may balik, may exercise nato na kung despite sa kasakuon no, may ara gid dapat nga time nga makaistorya na kita. Mapuli kita, pwede mo na nga mapatawag imo mga bata, istoryahon dira. No, tandaan naton mga kabiyanan no, biblically na no, sa Proverbs 22:6. No, train up a child in a way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Iyan ta sa kayoan ng kabataan ta. And of course, no, kita nga parents or guardians, no, dapat mag-serve kita as a role model. No, ano man karon nga mambalang kita nga follow what I say but do not follow what I do. Tandaan mo kung anong nakita sang inyo sini nga mga kabataan sa inyo as parents, amo mo nang ilugon niya. So that is why kung gusto mo nga gihan ng kabataan mo sa mayong kapalaran, sa mayo sini nga boss damlag sa pila ka adlaw, dapat gamay pa lang trainingon mo na. Okay, example. Ang akasya kung gamay pa, nakita mong lawas siya tiko. Pwede mo na butangan sang tipsukan mo da sang iya sina nga laki-laki.
No, may suporta nga tadlungon mo, higtan mo da straw, kung ano dira, balagon. No, para nga magtadlong na. So kung bata pa, mahumok, hapos tadlungon, gaydan mo lang. But, kung dako na nga kasya, butang mo, 2, 3, 4 katawo nang palibot pa, antes mo bala malikop ang puno ya. Matadlong mo pa na. O bisan gani, dupaa mo lang kadako gani, tadlungon mo na ya, piliton mo, mabali na. So muna no, dira na no ang pinaka the best nga part no sa kabuhi sang isa ka tawo. No kung disiplinahon mo samtang bata pa. No mga kabyanan. So hopefully no nga naibaluan nyo ang aton sining dapat no nga ipaabot sa inyo, ipalinton sa inyo. No nga ang bisyo no sa sining illegal nga droga ang pagtilaw-tilaw da paggamit-gamit na wala ginasang mayo nga madangatan. So kanamo man sang factors nga ma-encourage kita sa paggamit ng illegal nga droga. So motabla nambal nato una no out of curiosity sake. Curious ka no sa buri naman. So abyan no, don't dare no. Hindi na lang kita mag-testing kay kabudlay magsulod, kabudlay magwa no basta illegal nga droga ng pag-istoryahan. At the same time mga kabinan, isa man sa mga faktor na no, peer pressure. No, ikaw no, gusto ka magsulod sa ka grupo. No, sikat nga grupo. No, sikat sa katuntuhan. So hindi ka in kung hindi ka magtilaw droga. So ano pa no? Kung ikaw kung medyo ulo astigon ka man, kung masulod ka gid kay pamatudaan mo gid. Which is ang resulta sina balda. So muna ka mga kabinan kagdamo pa no sang iban pagid nga mga factors. No nga makaganyat sa imo sa pagsulod or pagtilaw sa sining illegal nga droga. Nabis kisa ati ang kapigaduhon. May ibang kisa wala na kay titamad ng mga budlay. Kung dasig kwarta mo mahal daan. Amak mo per grams nga daan 6,800. No, ang ining illegal nga droga or ining shabu. So isa lang ka grams na ha. Kaya mo na ya, kada deal mo, magduwa lang ka gramos, dako na mo yung income. No, pero ang imo nga kalaglagan si Plakadlaw, wala man sang una nga paginulsol mo, perme man uli. So manano sa aton mga kuturan, sa mga pumuloy naton, no, please. No, maglikaw. No, hindi na nato ni pag-allowed, no, nga kita pa kontrolon sa sining illegal nga droga, mga kabinan. So, by the way, sa Subungaga, no, i-check na naman ang aton sining mga comments. So, sa Subungaga, mga kabinan. Oh, damo na sila. Ang pa-BIMPS nato nag-monitor gid sa Subungaga. Thank you so much gid, no, kag sa tanan nato na nga mga Ilonggo Caps. Ang classmate ko dara Makileng, pinakalagting investigador da. Good morning kita si Mubad. And ang aton sining Public Information Officer man at the same time Deputy Chief of Police naton sa Pasig City Police Station. No, kabalikat Police Captain Maria Rosario Miranda, ma'am. Salamat gid sa pagmonitor. Ang kikidat pasin naton dira. Thank you so much gid, no. Always sa pagmonitor man dira sa aton. Pagtanan nga katapos ang Pasig City Police Station headed by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Benjo E. Clarete. Ay pakas ko dira Robert Piñelosa, no. Shout out gidra sa Phil Bikers Mostray Original. OPMO, no, Hamog Chapter. Dira sa may Haro, Iloilo City. So kay Sir Joe Pax Durandra, kay Sir Ligarda, no. Good morning dira sa inyo. Kas, salamat gid sa pagmonitor. And ang Saraga MPS na to nagamonitor gid sa Subungaga headed by Kabalikat Police Captain Dandy Ilalto. No, upod ko man kahapon si Sir, no, one of my team leader. No, sa aton dito pag-ugmet naton dito sa may National Peace Rally, no, sang Iglesia ni Cristo, no, dito sa mga utod naton nga Iglesia ni Cristo dito sa may Freedom Grandstand, no, sa Iloilo City. National Peace Rally, mga kabinan.
So ato kita dito kahapon na augment upon naton si Sir Ilalto sa mayo man no ngati peaceful gid no ang rally kati sa ano pa lang sa Tigulo pa lang nga daan peaceful rally na. So dito kita no nag-provide sang security no kati natigayon man no nga ti malinong gid kag matawhay. Isa ka successful nga rally gid no. So, good morning da sir. Kagay isa na sa mga mapisan naton nga non-uniform personnel no dira sa may Banwa sang Saraga. No, kay Mama Regine Maridias. Ma'am, salamat gid. And kay Sir Jed Kanha, no, good morning. Thank you so much gid Sir Jed. Sa Rafael Limpias nato naga-monitor gid. Thank you so much. Kay Ma'am Ami Yutenko, salamat gid Ma'am Ami. Oh, good morning gid ra sa imo, Ma'am. Sa akong darang wife no Chris Claude Blusama, salamat gid sa pagmonitor sa support always. Ma'am Nala Rodriguez, ma'am, salamat gid no, one of our very supportive gid kag loyal followers gid naton. Ma'am Nala, ma'am, keep safe gid dira. God bless gid ma'am sa imo. Ma'am Nova Sumagay sa Botante, good morning sir, watching from Kingdom of Saudi Arabia. God bless us all. Yes, ma'am. Halong gid always dira no sa kaga sa imo man nga family no. God bless gid. Salamat gid ma'am sa pag subaybay sa aton always. Kay Res Salvador no from San Rafael. Salamat gid. So muna mga kabiyanan no sa subong aga no, sa oras ng alas 11:30. So amo ni no ang always ginaton nga ginapaalinton sa inyo. So nga please no mag binuligay kita. No ati para ngati matagaan ginaton ni sang insakto balang hampang. No nga aton sini nga pag binuligay. No padulong sa kalinong kagkatawhay gid no nga mamintinar. Sa tagsa naton ka mga munisipalidad. No, always ginaton ginapalinton sa inyo. Dako-dako na nga bagay no, being a law-abiding citizen. No, sa aton sining mga pulisan dako na nga bulig. So very active gid sa subungaga no nga aton sining nga San Rafael MPS nga naga-monitor gid. So thank you so much gid. So mga kaugyo naton amoy adto no ang madulong naton sa inyo yung weekly operational accomplishment no kag mga police report mga kabiyanan. So kabay pa no ngati sa sining palabuto naton national and local midterm no election. Maging successful kita no sa aton sining mandate no ang inyo sining mga Ilonggo Cups. Dapat no wala lang sang mga worst no ka mga krimen or situation nga magkalatabo. Mga peaceful and orderly midterm election ang matabo mga kabiyanan. So inyo sining Iloilo Police Provincial Office no sa idalon sa mabaskog nga liderato sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayan Manuel Rasalan. Ang very much prepared no sa sining palabuton naton nga midterm election mga kabinan. Sa aton mga kotoran naton dira no, please vote wisely. Ano na bala nga sagad lang kita ka reklamo. Pigado ya pang gobyerno ta. Pigado mga politiko na ano man siya man. Sige buto-buto ko pa ni tapos amo man nigili ang performance na. No pigaw Ay, muna ang problema sa aton kay ang imo sining buto suno sa aton sining 1987 no Philippine Constitution. Ang right to suffrage mo bala. Tanayan lang timo da 200, tanayan lang da 300, 500, 1,000. Open arms dasig magbaton. No, tapos anay gani nga nakapungko na ang imo ditong ginbuto. Tungod nagpabakal ka man sa buto mo. Mamasol ka dayon.
Amo na ganit blat ani bas mangkutaman bing kag lingon mo no antes ka mamasol. Nagbutog imang kublas ang intsakto. No, sa mga kaugyo naton dra be. Nagbutog imang kublas ang intsakto. No nga subong panay na ko reklamo. Tandaan mo no, isakripisyo mo ang imo sining hamili nga buto sa isa lang kalibo. Sa 500, sa 300, kag sa 200. Amo na gani kayong tagaan kita sang kinamatarong sa pagbuto. Kaya mo nang exercise naton mga kabinan. So muna dapat no, I hope nga this time no mabinag-binag naton mga kaugyon kung paano kita makapili sang the best no kag deserving no nga mga public officials naton. Amo na gani sa mga aspirants naton no nga magapadalagan sa sining palabutan naton nga midterm election. No, dapat kung ano man ginambal nyo, tumano nyo man. Okay, as usual no sa aton sining na obserbar no kada tion sa eleksyon ti tanan nga muna bala as usual na nga tanan nga promisa, tanan nga mga proyekto da karon iladlad. Anay karon nagdaog na ti wala man. No, pero ti ang iba naton nga mga nagdalaog man niya, ginahimo man ang ila siningin nimbalan, ginatuman man. So muna sa mga kuturan naton no, wala kita dara sa inyo nagadikta, namo ni butuhon nyo. No, hindi niya pwede. So, ikaw ya ang makapili sang imo sini nga gusto. Pag kita nagapalinton sa inyo, kita ang nagahatag sa inyo sang advice. Kaya please no, kung kamo magabuto, itsaktuhan nyo na lang. No, sa mga kabiyanan naton dara. No, taga naton tsansa ang mga bag-o. No, kag gusto man may gusto man lang mga pamatud-an. No, mga kabiyanan. So muna no, sa pagpili, background check nyo anay. Kung hindi bala may mga inagyan na, may mga hinimuan na sa ila sininga lokalidad. Before naton ihatag ang buto naton sa ila o kung deserve man ni bala nila. O deserve mo bala no ang buto mo para sa ila nga ginatag mo. Muna sa mga kuturan naton mga kabinan. Okay, may papas pa kitang komento no sa subungaga. Ano nga pa shoutout naton? Hi Jeff Glorino, good morning sir. No, watching from San Rafael MPS. Salamat gid. Very very active gid ang aton sininga San Rafael MPS mga kabinan. Salamat gid sa mga tropa naton dira. Tata Vincent Provido July, no, good morning sir, watching from Naik, Cavite, Manila. Good morning Mina. Sir, si Tata Vincent Provido July ay sa gini ka mga no gid no mga followers gid no sang aton sininga programa at isa gid sa mga idol gid no sang Mina MPS. So sa Mina naton dra no, good morning sa tanan naton nga tropa. So kay Tata Vincent Provido July no, halong gid always. God bless gid sa imo. Salamat gid. Kay Alida Shildon. Good morning sir, watching from San Rafael MPS. Wow, no, very active ang aton nga San Rafael. So next naton nga program, matrivia kita. No, para nga kung sino may pinakadamo dira nga supporters, sino may pinakadamo dira nga live viewers naton. No, kag may pamangkot man kita, may trivia man kita nga kung sino una dira makasabat. Amo na makabaton sa nga premyo. So, kabay pa, buwas nga adlaw, no, mag-follow pagid ka mo, kaya may premyo kita. Sa subong wala kita ka-preparar sina. So much for that mga kabayanan, no, sa liwat. Thank you so much gid no sa inyo sininga pagtutok sa aton sininga programa. No, still nakatunin ka mo sa aton sininga DYIS 106.7 FM, Radio Ugyon Santa Barbara. No, sa kaalwan ni Honorable Mayor Doc Dennis Superficial. No, kag salamat man sa aton diri nga station manager no kay kaugyon sir no, Buboy Sukal dito at Mama Zoila Cordero no sa mga mabuot naton diri nga mga upod diri sa Radyo Ugyon, kay Ma'am Alaisa, no, kay Sir Ray Shudena no, kay Sir Larry de Atras.
Kag madamo pa nga iban. No, kagay Ma'am Bimbim Sampil, no, one of my idol, no, marami kidya sa mga the way bala siya magambal. No, very catchy gid mga kabiyanan. No, kag malingaw kagid. No, kag nagapasalamat gid kita no sa always gid naga-assist diri sa aton. No, kag day every time nga magkadto kita diri magbisita kita diri sa DYIS 106.7 FM. No, Radio Gyo, no, very much welcome gid kita diri. So thank you so much gid no sa aton sini nga world class technician no kay Sir Genesis Dimihilio. So sa liwat mga kabiyanan, salamat gid sa inyo sini padayon nga pagsuporta ining inyo sini nga programa Ilonggo Capsule. Sa ngalan sa atong Provincial Director of Police Colonel Bayani Manuel Arsalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.